wala ginaprubahan sang Senado ang pangabay ni Senator Ronald Bato de la Rosa nga maggamit ang iya pamilya sang Senate Mansion sa Baguio City. Ini matapos nga nag-request ang senador nga gamiton sang iya pamilya ang Senate Mansion sa palaabuton nga Chief of Staff of the Armed Forces of the Philippines o CSAFP Cup 2026 nga sport competition nga mag-umpisa nin Marso 26 tubtob Marso 29 tuig 2026. Marso 12 sang nagpadala si De La Rosa sang sulat kay Senate President Vicente Tito Soto III agud pasugtan ang iya pamilya nga magtinir sa mansion samtang patigayonon ang aktibidad. Apang ginpayag ni Senate Secretary Mark Leandro Mendoza nga hindi ini mahimo bangod gina-renovate subong ang mansion kag bayara man sang polisa nga kinahanglan kaupod ang senador kung gamiton ini. Naibaluan nga wala na nakapakita ang senador sa publiko humalin Nobyembre tuig 2025. Wala naman sini gintambungan ang tanan nga aktibidad sa Senado apisar nga nagapadayon sa gihapon ang iya baton sang suweldo bilang senador sang pungsod. Nag-umpisa nga nangin missing in action si De La Rosa sang ginwaragwag ni Ombudsman Boying Remulla nga nagwa na ang ginaaligar warrant of arrest halin sa International Criminal Court o ICC batok sa iya bangod sa iya nangin papel bilang PNP chief sang ginpatuman ang Duterte drug war.